K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Ang gabay sa bagong buhay. Ayun. Gabay sa bagong buhay. Programa nga magahatag sang giya hindi lang para sa aton kaluwasan kundi para man sa kaayuhan sang aton adlaw-adlaw nga pagpangabuhi sa aton sosyudad kag komunidad. Gabay sa bagong buhay. Kaupod si Court Mediator Bishop Lerio Celeste. Wala na sa rebellion, wala na sang droga kun ang Ginoo God-fearing kakadlok sila kay mga katawan kabati na sa pulong. Gabay sa bagong buhay. Mabatian kada Sabado alas 9 tugtog alas 9:30 sang aga diri lang sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Gabay sa bagong buhay. Si Jesus di ka pababayaan. Si Jesus di ka iwanan. Praise the Lord, mayong aga sa aton mga kotoran. Matod na migugmang hambal pulong sa Ginoo sa Jesus. Hindi gin mapabaya magbiya sa aton. Good morning sa tanan nga nagapamati sa liwat, nagakahidlaw gid ang kubos nyong alagad. Ako di palabot sa inyo sa liwat. Ang gabay sa bagong bahay nga dapat ang buhay mo nagakinahanglan ihatag mo sa Ginoo. Buksan naton ini sang pagpangamuyo. Amay nga langiton sa ngalan ni Jesus nga may gamhanan nga ngalan sa langit sa duta, wala na sang iban nga ngalan kundi ang ngalan lamang ni Jesus nga nataas naton. And I declaring His Lordship, His Kingship today. Tanan nga malabutan sa kalibutan, tanan sa Pilipinas, tanan sa istasyonan, tanan sa iban nga pungsod. Nama, ang Diyos magabindisyon sa inyo. Busa ang kubos nga lagad sa Ginoo nagahambal sa imo ang bendisyon batunan ninyo. Gidarilis ko sini nga aga kay indi gid kamo pagpabayaan sa aton buhi nga Ginoo. Madamo nga salamat, ang Diyos magabindisyon sa inyo tanan. Migog masaliwat diri sa aton programa Gabay sa Bagong Buhay. Nagapalabot ako subong sa sini nga maaga nga ginatamyaw ko kamo pinakamataas ka langit nun nga pagpanamyaw. Hindi ko kamo may isa-isa kag ginalagas ko ang aton oras 30 minutos lang kagkanugon sa mga inoras nga ini nga hindi naton paghambal redeeming the time because of the time are evil. Number 1 diri na sa aton nga titulo sa aton nga ginaistoryahan subong the hour of God. The urgency of the hour. The urgency sang natawag nga oras nga last days nga hindi na naton pag-iwisted ang aton mga inoras, ang aton nga time kag aton nga kinabuhi. Dapat makitaan nga ang Ginoo ginauna naton. Ang Kronos bigog maamo ng oras nga ginatawag sa Ginoo. Kronos ang oras sang Ginoo. Apang ini ba makita naton migog madiri sa pulong sa Ginoo sa Efeso 5:14 tubtob sa 16. For the light makes everything visible. This is why it is said, awake, O sleeper, rise up from the dead, and Christ will give you light. 10. So be careful how you live. Don't live like fools, but like those who are wise. This is as make the most every opportunity in this last days. In this last days, don't act ang imo nga kabuhi nga way pulos bala, but understand what the Lord wants you to do. This is also, don't be drunk with wine because will ruin your life. Instead, be filled with the Holy Spirit, singing psalms and hymns, spiritual songs among yourselves, and making music to the Lord in your heart. Mig makatamtahom ginimig ugma ang pulo nga naga-remind sa aton nga tiniuna naton nga madisiplina ang kabuhi sa mga tumuluo nga natawag kita may ara kita nga spiritual awakening, may ara kita spiritual discipline, readiness to return of Christ is closer, time short, live
ready for His coming. Una-una din examine your walk with God. Sa mga katawan subong nagakalipat sila migugma nga ang oras sang Ginoo, ang kronos ara na nag-abot kag amo yan niya sang Ginoo nga oras. Dapat mo need the spiritual condition kita migugma. Number 1 ginahambal ang spiritual nga tawag nga nagakatulog pala ang mga katawan, lazy. Mapatay ang espiritu nyo kag ang ginahambal din sa Ginoo ang spiritual condition sa aton nga kabuhi, discipline. Doon sa pagkaon, feeding of your soul amo ang pulong sang Ginoo. Feeding of your spirit amo na ang ambahanon langit no ang gospel song. Kag nya dapat naton ina maintindihan nga in this end times, in this time nga iya sang Ginoo. Bugtaw na kita, ready na kita, alert na kita. Ay, terribly subong nga katabo na. Ha? Tama na. So arise, wake up from katulog ni mo. Hala, tulog ka lang nga tulog. That's why ini gugma ang spiritual laziness may compromising kita na tawa compromise ang resulta sining kalibutan. That's why ang ahambal sa pulong sa Ginoo, awakening brings fresh revelation, joy and direction sang Ginoo nga ginahatag sa aton. Kasi bugtaw ka mo, pamatiin ninyo ang gabay kaginanglano naton, ang gabay sa matang adlaw, ang gabay sa pulong sa Ginoo, ang gabay sa Espiritu Santo nga taman ka importante sa aton nga kinabuhi. Unwise, impulsive amo na ang natawag diri sa pulong sa Ginoo, ang mga lazy bala nga mga katawhan, hindi maalam, impulsive sa sining kalibutan, dali mangakis. Umigawa ko ginawalihan kita, ginasabdong kita, ginatando kamo sa pulong sa Ginoo, ang iban makumot-kumot lang. Umigawa ko mahambal sa Ginoo, stop complaining, stop murmuring, pray, asking the Spirit, ang Holy Spirit sa Ginoo nga mo ubay sa imo nga hindi kin magpabaya sa Ginoo sa Jesus lamang wain na sang ibanda sa amalya. Be wise like a serpent, because wise people the Spirit live discerning align with God's will. Amo na bigumama malam katawan, alert sila. Alert ang pauna-una, alert sila sa pabutang, alert sila sa ilang kabuhi. Why? Because puno sila sa Espiritu sang Diyos. Puno sila na lipihan ng ilang pauna-una. Nagkakalipay sila kung nabato nila ang pulong sang Ginoo. So yan po, ambal sa pulong sang Ginoo, sa siningaga, ginapalabot sa inyo. Examine your walk with God. Wake up, mga palatulog. Examine and walk with your God. Migugma ang tao hindi mabuhi lamang sa iya kabuhi kung ang pulong sa Ginoo amo dapat nagakawa sa iyang baba. Ang pulong sa Ginoo amo lang may makababuhi pagkaon sa kalag sa makatawan. That's why renewal sang Espiritu, refreshing sang revelation, refreshing and restoring sa tanan nga nawala sa ila. Kagyan amo na kaimportante sang Ginoo ang spiritual discipline, readiness for the coming of the Lord, alertness pa mayong butang, because ginauna nato ang Ginoo. Kung inauna mo ang Ginoo ang mayong butang, tagaan ka sa Ginoo, wala mo respetar, tagaan ka mo sa Ginoo sobra-sobra pa. Malipayon ang nagapamati, bulahan ang nagapamati, kay sila dihonon tandugon sa Ginoo, kag rinyuhon ang ila kusog, rinyuhon ang ila espiritu. Malipayon sila ang walay paglaom, may paglaom, wala sila sang kasiguraduhan, apang may kasiguraduhan bangod sa pulong nga buhi nga si Kristo nga ginadayaw kag ginahimaya nato. Ikog ang redeeming in this last days. Ang hampalagid ni, there is the opportunity nga ihatag sang Ginoo. Make the most every opportunity in these evil days. Ay, wow. Wow na wow. Because redeem every opportunity to buso naton. In other words, ang meaning bala sa natuwag nga redeem is to buy back. Buy back. Baklo mo liwat na magbalik sa imo. Ibalik ni naton na kinanglano natin to redeem the time. Kuhaan nyo, bakla nyo, ang oras, tinion, ang kabuhi nyo. Bayri nyo liwat. Because darkness around us demands light within us. Kinanglantang kalayo, kinanglantang suga. Makitan siyang darkness dapat rise up ang mga Bible believer, because the meaning sang Bible, Bible, basic instructions, living earth. Damo makatawan mi kog may ignorante, di ba lang kung ano meaning sang Bible. That's why even the Bible believers, kuhaan ninyo kung may question sino, ano bala ang meaning sa pulong sang Ginoo? Biblia, bala ano ang Biblia? Basic instruction before living earth. Amo nang ispiho, amo nang foundation, amo nang sadsaran. Tanong nyo bala yung katawan niya iban, hara na niya ang pulong sino 100%, butangan nyo pa, mix nyo pa, halu-haluon nyo. Si Jesus lang namatay sa krus ng Kalbaryo, tapos mabutang ka mo doktrina.
May San Pedro, may ano pa da, San Vicente, ano pa. Ay, grabe. Ignora mo sa gani sa pulong sa Ginoo. Tell you, miguma, you go to hell. Ang tanan ini mga pigdor, ignore sa pulong sa Ginoo nga 100% hambal sa Ginoo, Word of God, 100% basic instruction before leaving earth. Ay, terrible. Nanghambal ko din sa Maria, nagluhod, naghibi nga sa Diyos sa manluluwa sa Lucas 1:46-47 nga ang iya kalag, nagkakauhaw, ang iya espiritu, nakagagutom sa pulong sang Ginoo. Hindi sa Diyos. Si Jesus taman ka-importante. Nga matao sa atong kasing-kasing tanan nyo bala from January to December ang bali imo tanan Pasko. Abaw, December imo pagid. Ang adlaw nga December amo kalipay nga ang ihatag ang balik sa Ginoo ang kabuhi naton kay siya dapat matao sa sini nga aura sa imo kasing-kasing nga siya manunobos nagari sa sindotang luan abang ang mga katawan wala nagbaton sa ila sa iya. Ano nga nyo bala? Sini nga December. Wala na ito naiintindihan. Ang Pasko, may makita ang Pasko kay Jesus. Ihatag si Kristo nga matao sa ila kasing-kasing amo nang matuod nga Pasko. Ihatag si Kristo Isus sa imo utod, sa imo ginikanan, sa imo pamilya, sa imo abyan. Wala pa matao sa Isus sa ila kabuhi. Amo nang free gift nga those people who believe accepted Jesus nga dulot sa ila kasing-kasing. Ihatag nila pasudlo nila si Kristo Isus kag yan migugma amo nang milagro, amo nang sobra-sobra pa nga hatag nga regalo. Dapat maintindihan naton migugma. Nga kita galian na sang sini nga darkness nalibutan kita, but we need nga ang demand sang kasanag sa aton nga makitaan, hindi kita makita ugali ta kundi makitaan si Kristo ang gugma niya ang buong sa Espiritu Santo niya nga may Jesus kita dasambal sa pulong sino. When was the last time you stop lying your father in heaven nga si Satanas sa Juan 8:44 the father of lies, Satan. Oh, sunod ka mo to kay Satanas nga tatay nyo, nanay nyo. Amay sa sang kabutigan sa ginsuguran da sa gagagod sa tanas kay hambal ang pulong sang Ginoo. Nagagagod sa tanas ko ang pulong sa Ginoo matuod ni hambal dire because kung kabalo ka mo kabati ka mo i-search niyo ang pulong sa Ginoo may kahilwayan ka mo. When there is the Spirit of the Lord there is freedom. Kundi ang Espiritu sang Ginoo may kahilwayan. Kundi ang Espiritu sang Ginoo may kalipay, mapagigba, mapaginuit ka, may paglaom. That's why ang kabuhi nga gabay may kaimportante. Gabay sa pulong sang Diyos, gabay sa gobyerno, gabay sa barangay, gabay sa imo panimalay. All of this hambal sa Ginoo. There is the power of the Holy Spirit to visit you. Magabisita ang Espiritu Santo sa imo kasing-kasing, magakombektar sa imo nga ang makatawan sa bumigugmaya, nga ang makatawhan migug makakadlokon kay Kristo Jesus. Tanong nyo bala, hubog-hubog kay Disimbre. Tama na nga ugali ta, dira na ta nagalin. May gugmahambal sa pugno, you must be filled with the Holy Spirit, not be filled sang hubog nga gerihi ka sa largo mo bala. Tanong nga bala, inom ka lang, tilaw ka lang, hindi. Grabe. Hindi ka daw mapatay ka na pagkaga bala, hindi ka na mabuhi bala. Ang selebrasyon, hindi sala. Ang celebrar mo ang kaayos ang Diyos mo kabuhi. Hindi ka daw bilog gagabi inom na naya ay sobra na nang imo yan. Tadi ka pinaligo mo na lang ang mga alcohol sa kabuhi mo kung di ka kontento. Puwawa ang pulong ninyo kay daskan ka mo sang buhi ng Espiritu sang Diyos. I-change ang kabuhi mo from the power of darkness to light, from the power of Satan to God. Ay, terribly. Ang kabuhi ta sa una, hindi mapuslan. Habang once nga si Kristo nagkando sa imo kasing-kasing nga bukas ka nagpuyo ka, your life will never be the same again. Tistingi akong Ginoo, mga Ginoo patawara ako, makasasala ako, palahubog ako, tanan niya kakaugalian ko, ang katuntuhan ko tanadan, the Lord will change you. Because the power in the name of Jesus Christ, the power of the Word of God, the power of the blood of God, you will be cleansed and you will be justified and you will be sanctified. Yan may gugma kung ang Ginoo bag-o sa akon, kamu pag-uhon man. Anong kabuhi nyo? Amo man ang kabuhi ko. Anong kabuhi ko? Babaidor, palahubog, drug addict. Habang may gugma ang kabuhi tagli, restore ayuhon sang Ginoo. Kaya siya lang makarepair sang utok, nga guba nga utok mo. Siya lang makarepair sang ugali mo nga espiritu sang trangkines. Espiritu ay terrible.
Daso ambal sa Ginoo na ang nagakauhaw sa pulong ko, punon ko sini nga oras, ang nagakauhaw sa espiritu ko, downloadan ko sini nga oras, because the rivers of living water will flow from your belly. Ang kaakig nyo, ang kaagot nyo diri sa pulong nyo, apang ang espiritu sang Dios magakonsat sa pinabadawaron, ang espiritu sang Dios sang gugma, ang espiritu sang Dios sang pagtuo, ang espiritu sang Dios sang paglaom. Ang tanan nga kabuhi nga tao may paglaom, aslong nga buhi. Di ko patay ka, ano pa paglaom nyo guys, katiskog ka na da. 180 degrees ara ka na nalubong da. This December nga abot ini nga Pasko, the end of this year, don't allow the demons nga magirnaway kamo, don't allow the demons, the devilish forces nga wala kapaglaom, nga wala spaghetti, wala tanan-tanan, nga wala kagasiga-siga. Ay terrible. Gusto niyo magsiga? Tutli bala-balay mo tanong-tanong kung di magsiga. Ang makatawan na galibal, wala Christmas tree sa amon balay, wala siga-siga sa amon balay. Tutli! Para nga headlines pa sa news nga ang balay mo nagasiga. Ang matod nga nagasiga si Kristo sa imo kabuhi. Nga nagasiga ang righteousness, ang nagasiga ang kayo, ang nagasiga ang maluluyon, ang nagasiga ang kompasyon, ang nagasiga ang nihadlokon sa Diyos, ang nagasiga ang gugma, ang nagasiga mabinuligon, ang nagasiga si imo kabuhi. Makita nila hindi ikaw ugali mo nga Bertoldo, kundi ang kabuhi mo itsin sa Ginoo mabuot, malulo, mabinulagon, mabinuligon, magugma, may naluluyon, may kaluoy, may pagihugma, may aghipag-idait, kag may kalinungan. Ang namigwa ang bunga sa Espiritu Santo, parang bugas ang kadulom, kaugot, kahisa, buliging, panghikay. Tanan nyo bala? Pagkumod, pagcomplain. Migog mawala ka sa mamihimo sa imo nga kabuhi. Hindi just 180 degrees to return back to God. Magsiling, Lord, you are the owner of this earth. You are the owner of heaven and earth. You are the owner sa mga kalag, sa mga kabuhi. Ang tao may kalag, may lawat ng espiritu ampal sa pulong ng Ginoo. First Thessalonians sa 5:23. Ang kalag, lawat sa espiritu. May kabuhi. Amo nang paglaon. Tapos hindi ka magdurat. Diba saan nyo Biblia? Basic instruction before living earth. Hindi ka mamagurulto. Hindi lang ka mo guni-guni lang. Hambal sang iban. Search ang pulong sa Ginoo, goodbye, kahilwayan ka. Kang Holy Spirit magagabay, ang Holy Spirit magatoy-toy, ang Holy Spirit magatudlo, ang Holy Spirit magahilway. Ayan, utod way kakahilwayan. Ayan, utod nagkakaugot ka. Migugma matapos ini nga tuig, patawara ang nakasala sa imo. Agud may kahilwayan ka man, imo kabuhi, imo panimalay. Agud malipayon. Upda ang imo kabata. Upda imo panimalay. Upda maskin may pagkaon ka, wala pagkaon. Importante ang Dios ara upod ninyo. Amo na milagro, amo nang Pasko si Kristo batunan ninyo. Batunan ninyo ang paglao, makaraos kamo kan mo man kayumtangan ninyo. Ang Ginoo magabisita sa inyo, ang Ginoo magahigugma sa inyo. Ang paglao ang Espiritu sang Dios magapanghikot ibig sa pungsod sa tanan nga panmil, tanan nga sitasyon, tanan nga panimalay, tanan nga cities, tanan nga probinsya, tanan nga barangays. Because ang Ginoo, heaven and earth is mine, hambal sa Ginoo. Every living soul is mine. Silver and gold is mine. Hagay 2:8 and Ezekiel 18. Hambal ya 4. Ang tanan niya tao kakabuhi kalag, ako may tag-iya sa ila. Ang ila espiritu kalawas kag espiritu, ako ang tag-iya. Ang langit kag ang duta, ako ang tag-iya. He created this heaven and earth kag ang mga katawhan. Gusto sang Ginoo i-acknowledge niyo tud ang kaayos sang Dios. Gusto sang Ginoo nga i-acknowledge nga there is Jesus sa langit. There is Jesus nga matarong nga napuyo, nabuhi sa imo kasing-kasing. But today the government, the people, they know Jesus. But si Jesus nagsiling, I never knew you, wicked. You're lying. Tanan niyo bala? Amo nambal sang Ginoo, kilala niyo si Jesus, but Jesus may kilala si inyo. Why? Because wala nyo ganin intindihan ng basic instruction before living earth. Alam mo na ang Biblia, basahan nyo. Pagkaon sa kalang nyo kang pulong sa Ginoo, espiritu kagabuhi, gagudin ng espiritu, ang pulong sa Ginoo, hara ang kahilwayan. Would like it? Tanong nyo bala, wilga kita, rebuild kita sa pungsod ta. Hambal sa Ginoo, submit all the authority to government because God is in control. Tanong nyo bala, mga rebellion, yung mga tao, utak nila. Ginobras ang Ginoo, hambal ko 3 God's ordinance in the society. Number 1 ang family, number 2 ang church, number 3 ang state. Estado. Iyainitanan sang Ginoo, estado sang pamilya, estado sang aton nga simbahan, estado sa aton nga relasyon, hindi reliyon. Reliyon o paimperno ka. May relasyon ka personal nga si Jesus imo kasing-kasing, hindi na yung reliyon. Tanong ko bala, ang ritual ta nga ginaobra, impyerno ka.
Simple lang papatawad mo, matian mo kaon kalag paulong sang Ginoo, budlay get. Kung makaalam ka pangitang pulong sa Ginoo, tamad get bagon si Satanas nagahawak sa imo kabuok kag espiritu. You demons and Satan's forces lying are destroyed by fire, and I release the Spirit of God right now. The Holy Spirit I release right now. Hope and love and faith I release right now. Because Satan, the Lord rebuke you, si karayat sa dito. And I seek the authority right now. That the power of the name of Jesus, the power of the Word of God, and the power of the blood of Jesus Christ are benefits on the cross of Calvary. That's why we are free. Indeed, if the Word of God napakinggan po namin. Hello? Dapat maintindihan po. Time is short, opportunities are limited, and eternity is here. Utod inita na ginaatag namon. Sa tanan nga tinion ka mo mga backslider, balik ka mo sa Ginoo, dalay mo asawa kag kabata. Mga backslider nga espiritu Lord kalooy Ginoo. Ato nag back to the world sila Ginoo, buhi please maluoy ka buhi nga Dios. Kani deklarar ko balik ka mo in this last days. Wala na sang time, tinion ang time. Kang Ginoo galit na. There is a shaking every nation. There is tawag nga kakig mga fire nga ang kalayo mabutang-butang sunog-sunog lindol-lindol kadamo. Apang all of this migong we're living in the book of Matthew 24 in this last days. Be prepared because the time is short. Redeeming the time and meaning to buy back. Kinahanglan naton ina. Number 2, evaluate your walk. Not only sa awakening magbugtaw kamo sa kamatuoran. Tagay niyo importansya balang Ginoo. Hindi ka mo magpanik. Unahan ninyo pulong sinuhambalya ang nagapamati sa akong bulahan. Atong way paglaom tagahan ko paglaam. Bulahan ang makatauhan nga nagahadlok sa akong. Tarawan niyo bala? Ang tao yan ang mga malaot ay kahadlukan niya. Magkutraon mo ang Diyos? Nga siya nagatagabuhi sa imo? Ay, terrible. Mga agent kamo ni Satanas, pangutdan kamo, ulo, tiil, kamot niyo. Sa affair kamo, mitani ko na mag-antos, kamo lang dalaman pamilya nyo. Bangot sa kalautan nyo, ay kisa amalang ta mapatay, drupan tang inom, kay boss mapatay na tati, amo na balang kalugan sa kabuhi. Kung batay kay imo yak luluoy ang pamilya, kabataan mo, ginumid mo, mutani ko mapatay ka bladayon, wala problema, pero ma-hospital ka pa, pangutang pa pamilya ta, ha, tanan yung nagkabugatan, kabugatan ka bala sa imo panimalay. Utod pa nga yung kapatawat sa kabataan sa asawa mo kung wala ka gugma. I-release ang Ginoo pag ubay hindi ka agot nga iayahon mo. Utod may pamilya ka mo hindi ka mo soltero. Mapaprestorya we. Ay grabe nga agent ni Satanas, ang espiritu ni Satanas. Subo mi 100% talikod ka sa sala. Sunod ka kay Kristo Jesus. Sunod ka palapit ka, alagad ka sa Ginoo. Very simple good like it. Shine the light, brings Christ light into darkness places. Sa imo trabaho, sa imo pamilya, sa imo komunidad, nga hindi ka makita ang himaya sa Ginoo. Kag maamis ang makatauhan, your life will never be the same again. Your life nag-iba. Because if anyone be in Christ, you are a new creation, and all things are passed away. May gumapas na in 2025, in the beginning, start moving. 2026, your life is different. And do not stay, do not dwell on the past. Hambal sa Ginoo, moving forward. Amo nang paglaom sa kabuhi nga ang mga katauhan malipayon sila kung may Jesus sila. Oh, not only for evaluate your walk with God, but hambal sa Ginoo, redeem ang nawala. Buy back mo ang nawala sa imo kabuhi. Amigog matanaw bala ang oras nato nawala kita sa aton kabataan, sa aton asawa, sa aton pamilya. Bawion naton migog masiningat seasons of the reason of the season is Christ na tao sining kalibutan para sa imo kag para sa ako. Kung sino nag-acknowledge nga si Jesus na tao, may gugma, manginanag ka sang Diyos. Amo nang tiniyon niya ginahatag sang Ginoo sa aton ang paglaom. Hawtod buwas, panimbaho naman, diri kami sa Timawa, diri makita nyo da sa atubang sa gas station, nga wala ngalan, may ang ngalan da makita nyo, Faith Mission Church, ay kaman nyo, come and you'll be blessed. Come, pangita nyo ang Faith Mission Church diri sa Timawa. Makita nyo dira sa Igad Karsada, tubang sa gas station, Faith Mission Church. Kanto kamo dayaw kita pamilya. Kaya makita ninyo dirang kaom sa Ginoo kakinahanglan kakauhaw kita. Kita ninyo is different. We need to roar. Itiring kami nga mga roaring lion nga isganan nga mga soldado ni Kristo in this last days.
dapat magkadto kamo kay adlaw nga Domingo is the Lord's Day. Hindi niya aton adlaw. Sunday is the Lord's Day. Hambal sa Ginoo. Let us be rejoice. Hambal sa Ginoo. Hallelujah. With our family magkakadto kita kay ining adlaw yes hindi aton. Hallelujah sa Sabado aton. Adlaw mo maskin ko oras imo paged. Ay na ano naman yung pagabuhi. Ano pag bless ang Ginoo sa inyo? Tanan kita tamad espiritu? No. Sunday is the Lord's Day. Me and my children and my family, we will serve the Lord, we will worship the King. O, tada mo malay paglaom mo upon mo yung adlaw ng Domingo mo pa ni malay. First priority, wake up ka mo. Una, nga oras, adlaw, Domingo, unaha ang Diyos. Hindi na karon sa hapon na. Subong, hambal sa Ginoo. Seek your first priority. Seek the kingdom of God first. Hindi ka karon sa hapon, tulugan mo subong aga. Ano man? Hindi ka papabayaan sa Ginoo. Why? Because ginuna ni mo ang Diyos. Bisan sa din nagpamati subong ang Diyos nagpalangga, naghaplas, naghatag paglaom sa inyo. Subong may gugma, magkalindi ka mo magkalipat. Salamat sa inyo pagsuporta. Salamat may gugma sa inyo nga pagpamati diri. Kung may problema ka mo, kung may mga legal ka mo nga kinanglanon sa mga land dispute ninyo, anytime you can contact us. Ari man diri ang ako nga tawag ka mo diri sa 0928-57-58937. All sa mga legalidad ninyo, sa mga land dispute ninyo, sa mga counseling ninyo, kung may kasilon ka mo dira, may i-dedicate ka mo dira, balay, luti, or whatever nga belongs to acknowledge the presence of God. Amo na number 1. Kay bendisyonan bubuan tas ang olive oil hambal sang Ginoo, ang tanan nga butang i-redeem hambal sang Ginoo. Amo na ang importante mga maintindihan ninyo. Kung may napatay sa inyo balay, i-redeem bubuan sang olive oil hambal sa pulong sang Ginoo. Redeeming, i-redeem, i-buy back, i-shield sila migugma. That's why that's the very important kay maintindihan niyo ang pulong sang Ginoo. Migugma sini nga oras, salamat sa inyo pagpamati. Sa liwat magkakitanay kita sa same time, same station, amo man nga oras alas 9 hasta alas 9:30. Kag nagaampo ako sining oras boss makita kimi adlaw nga Domingo sa Faith Mission Church. Ang kubos nga lagad ninyo sining oras si Bishop Lerion Silis Pacificar Silisting nga kapanamiyaw ang Dios magkakari liwat boss mag-aman kamo. Sa liwat ang Kristo Jesus magkakari liwat boss mag-aman. Madamo nga salamat and God bless us all. Amen and amen. Kampiyon sa balita, kampiyon